Sa number 3, Gallego-Ledesma nga tandem ang ginapaabot sa Silay City sa 2025 nga pinili ay. Sunod sa kay Silay City Mayor Judith Gallego, iya nga mangin kaupod sa 2025 elections si Vice Mayor Tom Ledesma. Sa interview naman sa media kay Ledesma, iyagin sili nga may posibilidad ang Gallego-Ledesma tandem. Malayo pa man ang filing sunod sa iya. Gin-announce na sang Team Asenso Silay ang Golez-Gamboa tandem. Nga nagakasayuran nga si Anay Mayor Mark Golez kag Councilor Ryan Gamboa ang mag-challenge sanday Mayor Gallego kag Vice Mayor Ledesma nga pareho nagkumpirma nga magapa-re-elect. Para kay Gallego, kinamatarong man sa bisan sino ang magpapili. Para kay Ledesma, para sa kaayuhan, ang mga pumuluyo na ang mga desisyon. Katapos ang Partido Federal ng Pilipinas si Gallego kag wala sang local party. Si Ledesma naman ang nag-resign sa PDP laban kag katapos ang Team Asenso sa Silay tubtub sa karon. Sunod kay Gallego, may 8 na sila sa ilang line-up para sa konseho. 4 mga incumbent councilors. Sunod naman kay Acting Governor Jeffrey Ferrer nga amo ang presidente sa United Negros Alliance kung ano ang ginasuportahan ni Governor Eugenio Jose Lacson nga katapos ang Love Negros, amo man ang ilang suportahan dala sang coalition sang duha ka mga grupo. Ila man na ya, diretsyo man na ila kay may ano man sila yung magpapili. Mayor, may vice mayor ka na for 2025, no? O may ara na bar, may ara si Golez-Gamboa. For the good of the Silay, let the people decide, the people to have decision for may pilian man bala sa election, no? Ang Gallego-Ledesma yung tandem, nahumanan na? Pasibol, ma'am, pasibol.